Ang atong nga pagatunan sa ningaga mga utod, nagatigulo siya sa create in me of your heart. May Dios ikaw kag ako. Nga sarang makaayo basta arang pagtuo. Amen. Amen. Makita sa Revelation chapter 14 verse 7. Tadloki ninyo ang Dios. Simbaha ninyo ang Dios. Kay maabot ang adlaw nga matakop ang kaluwasan nga kita timbangon sang Dios kundi ang imo maayo kag malaot nga wasiling hukman sang Dios sang matarong ang tao nga wala ang tao sang may irason kay matarong ang pagkukom sang Dios. Ang nami mga utoy kinatunaan ta ni subong kun may mga dagta ang aton nga tagipuson makurek nato nga daan subong samtang gayud hapos ang panahon. Ang siling ni David sa Salmo chapter 51 verse 10 and 11 nga samtang si David hopeless napatsyagan ni David nga wala nang balaan nga espiritu kag nakita ni David masunog sa imperno kung hindi niya paghimoon subong nga ara pa ang bugay. Samtang nga buhi pa si David mga utod ginhimo niya kagin pangabay sa iya pangamuyo kagin sulat sa may salmo kag ang humble ni David siling niya Ginoo himua ang mga tinlo ang akong tagipusoon o Diyos niya ginpakitluuyan gid ni David nga ibalik ang balaan nga espiritu niya kagatagi ako liwat sing matutom nga espiritu nagapakilala mga utod ang Espiritu Santo ini sa balaan nga espiritu amo ang kinahanglan ni King David. Ikaw kag ako nagahandom nga matakop ang kaluwasan madawat naton ang the full of lettering pero may pamangkot kung kadako sa atag sa tagsa sa aton karon. Ano ang imo mag-akon relasyon sa balaan nga espiritu? Ayhan nakahimo ka bala nga nag-invite sa balaan nga espiritu nga tuturan niya imo tagipusoon kag una-una nga i-correct ang imo nga pagkabuhi. Kay maabot ang adlaw mga utod nga matakop ang kaluwasan bago magtakop ang kaluwasan ibubo ang latering ang tanan nga mga matutog sa iglesia makadawat kag ang hindi makadawat sila niya ang wala nagputli sa ila tagipusoon kag sila niya sa 11 niya hindi ako pagtabuga sa imo presensya niya kag hindi pagkuha ang imo balaan nga espiritu amo ining ginapangayo gid David mga utod nga magbalik sa iya ang balaang espiritu kag si David makaangkon sang kaluwasan makaangkon sang bugay kay gid pangabay niya gid ang Dios sang matultuon nga paghinulso sa Isa Receive Power page 59 nga siling niya we need to pray importation for the divine spirit as the remedy of sin sick soul. Kinahanglan nga siling niya magpakigbahin sa imo kag sa akon ang balaan nga espiritu. Kaya ang balaan nga espiritu, Dios nga espiritu nga among ipadala ni Jesus Christ nga mag-comfort sa iyang mga kaanakan kag magpuno sa uli mga adlaw kag kita may kapasidad nga mag-travel palangit. Sa Job chapter 2 verse 9 sa ginatake sa giyawa si Job kimbes nga ang himuon ni Mrs. Hope nga i-comfort niya yung abana kay gina-atake sang yawa mga utod sa atong panimalay sa atong mga membro sa iglesia kapag arang problema kita mismo sa panimalay ang arang banding arang pag-comfort sa isa pag-isa pero ang naaagyan ni Hope niya comfort gin iya pag-isingitan si Hope kag-isilingan sa asawa nga siya nalang siling siya sa iyang abana sa iyang asawa siling niya gin-huptan mo pa bala pumangkoto ni mo sing maligoon ang imo pagkamatarong siling sang asawa ni Hope bayain ang Dios mo magrugi na pinagawakan niya pa o siling niya ang tapos ang laigay sa asawa niya sabta nga siling niya si Kuwaya siling niya ang imo nga Dios ang last nga iya nga message siling niya kag pangin matay kalahay yung mensahe no himbis tanya nga masiling iya sa awa nga ga bago ginaulod ka na anong ako sarang nga mahimo sini imbis nga maluhod ang asawa sa pag-comfort sa nabagoton ay siya ginhimo nga pangin matay nga wala sa iya mga utod ang balaan nga espiritu ang espiritu ni Satanas ang nagadrive sa iya
Sa Jesus si Power 59 paragraph 2 nga kinahanglan ang presensya sa balaan niya Espiritu. Kapag i-invite mong balaan niya Espiritu, ginapahumok niya imo balatyagon. Dapat naka-fix ang aton nga eyes kay Jesus Christ. Balaan niya Espiritu, niya wala nagapalagyo sa pagbulig sa kalag nga nagapangita kay Jesus Christ. Ahuman kita tanan, kapag ang imo handong makaangkon sa kapatawaran, makaangkon sa langit nun nga puloyan, maging kaupon mo si Jesus Christ, makita mo si Jesus eyes to eyes, face to face. Kag sila niya, makaptan mo, kag mahatag ni Jesus Christ ang ginatawag ano, title sa ginatawag everlasting life. Kag sila niya, sa tanan nga duog sa langit nga millions of galaxy, daloon kita ni Jesus Christ sa pagtor sa bilog nga 1,000 ka tuig sa langit. Ang importante mga hutod, magpakigbahin kita kag nakapix ang aton nga eyes sa kay Jesus Christ. Ang Ellen White sa Jesus receive power page 60, siling niya, we need daily to transform by the influence by the Holy Spirit. Kinahanglan nga ikaw mga utod maimpluwensyahan sa balaan nga Espiritu. Kaya kapag maimpluwensyahan ikaw sa balaan nga Espiritu, tuturan niya ikaw sa matutuod nga paghigugma kag ma-apply mo na sa imong panimalay. Dire kita kay Sadrak Misak Abednego. Makita siya sa Patriarchs and Prophets o kung Prophets and King page 507 paragraph 3, na namiyaan hindi ko magbasa sila isang palananaw ni Ellen White nga iyagin sulat sa Prophets and King. Nga iba sa Bible, wala sila na conflict, pero kanami kay ginpakita sa balaan niya Espiritu ang natabo dito mga utod, ante sila ginitsa sa kalayo. Normal sa imo kasapon, common niya istorya nga si Sadrak Misak Abednego ginitsa sa hurnuhan sa kalayo. Pero mga utod, ang kanamis na nga istorya nga samtang na sila nagdeklarar si Nabucodonosor nga siya magtindog ang statwa, tanang-tanang nga tao except kay Daniel. Kasi sa two times na nininwite si Nabucodonosor nagapungko sa trono, kasi si Daniel nagatindog sa iya diringan right hand. Sa two times pero wala si Nabucodonosor, si Daniel ang nagapungko sa trono ni Nabucodonosor. Kag ang lahi ni Nabucodonosor mga utod, ang maglabag sa iyang batas, ginapamatay utok-utok sa iyang tanang mga kaapuhan kag mga kabataan, ginapapapas ila sa ni Nabucodonosor. Kag nahadlok ang mga tao sa tunga time, sila pagtindog sila ng statwa, tanan-tanan niya tao maghaba sa nota. Ining tatlo mga utod nakita sa soldado nga sila niya, wala ka mo nagaba kag naaman na ang kalayo nga para sa inyo. Kag nagdeklarar si Nabucodonosor, dakpa ining tatlo. Pagdakop sila ng tatlo mga utod, gingapos pagin sila. Pagkagapos sila ni Ellen White, ako lang isumari ha, samtang sila ginagapos, si Satanas nagalantaw sa tatlo ka utod dito. Ano ang ambal ni Ellen White? Sila niya, ginalantaw ni Satanas kung ano ang reaksyon sang tatlo. Kay ilan abasulon ang Diyos. Kaya na tubangan ng kalayo. Sila niya, pero sang gingapo sila, wala gina ang tatlo nagreklamo. Wala ginaghampal nga, Lord, diyan ka, gingapos na ko, ay, aran na yung kalayo, mapatay ni kami niya, Ginoo. Pero wala gin. Sila nga Ellen White, kumpante ang tatlo na sila niya buligan sang ilang at Diyos. Kagsamtan natapos sila sang gapos, ginhakwat, kagin itsa sa kalayo mga utos, siling sang tatlo kay Nabucodonosor, luwasun kami sang among Diyos. Pero kung nagpagwa sila sa statement nga daw ginbasol ang Ginoo, maperde na sila dayon kay iakusar sila ni Satan nga kulang ila pagtuo. Siling niya, luwason kami sang Diyos na among ginaalagad sa sina nga nagadabadabas ang hurnuhan. Siling niya, niya luwason kami sang Diyos sa imo mga kamot. Isok! Nagapakilala, isok sila mga tubang sa hari. Nga ilang hari, wala sang may ginakadlukan. Pero sila nagsabat sa prinsipyo, sa ila doctrine, nga hindi ila malabag ang batas sa balaan nga Espiritu. Pero, kung hindi ginman kami pagluwason, may kama. Kung hindi ginman kami pagluwason, gusto namon may maluan nimo. Amo na hambag sa tatlo, gusto namon may maluan nimo.
harap-harapan, no? Pag amo ilang gusto sang Diyos sa imo kang sakod, nga sa ulihi nga adlaw before magtakop ang kaluwasan, bago implement ang natawag the Sunday law, dapat may ara ikaw kaisog, makatindog ka lang sa pagkaisog, sinang pagatubang sa Sunday law, kung subo may ara ikaw relasyon sa balaan ng Espiritu. Kagano pa rin, niya hindi kami makalagad sa imo, Diyos o kon magsimba sa larawan. Nga sila niya, nga bulawan nga imo gin patindog, hindi gidya kami. Patay man o kon buhay, nakita nila sa tubangan ang inatawag kalayo nga gin painit. Nga sila niya, pila kadaple? Pito kadaple? Buot silingon mga utod, tama lang na yaka, normal lang sa tinigaan naton. Pag-abot dito sa sasalon, tunaw na yun. Kag ang ini mga utod niya, istorya. Sina po kundunosor ng deklarar nga sanggin itsa sa kalayo, naghambar sina po kundunosor, nga sila sina po kundunosor, nagsiling. Pagkamaayuhon ang Diyos nanday sa Sadrak, Misak, kag Abinigo. Wow. Kag inang Diyos ni Sadrak, Misak, Abinigo, amo inang Diyos kabuhi sa Seventh-day Adventist Church. Atong inang Diyos. Kag ang sila niya pagin, na nagpadala sa iya manog tunda, nagapakilala, nakita sa mata ni Nabucodonosor na ang nag-riskyo sila sa kalayo, sila niya manog tunda. Base sa record mga utol sa Daniel 3 verse 28 kag Prophets and King 510 paragraph 1, angel ang nakita ni Nabucodonosor dito sa kalayo. Nagapakilala mga utol, gintunan ko ini bilang about angel. Silin na Ellen White, ang kapasidad sa isa ka angel nga ginpadala nga maging guardian angel nimo kag akon 10,000 soldier. Equivalent 10,000 soldier. Kag kaya sang angel nga ikaw protektahan sa kalayo, kag ang God the Father mismo ang nag-assign sa aton sang guardian angel. Kapag matunaan mo ang kapasidad, ang power sang guardian angel nga gin-assign sang God the Father sa imong sakon, hindi ka na mangamuyo nga padalaan ka sang linaksak ng angel kay sapat ng imong pagtuo sa imong guardian angel. Kag hindi nga mag-alagad o kung magsimba sa bisan anong Diyos, niya luwas sa ila, kaugalingon na Diyos, gindeklarar ni Nabucodonosor nga sila niya, ang ila gidya kaugalingon na Diyos, ang pumangkot amo ini. May ara kita bala kaugalingon na Diyos. Sa early writings, 85, amo ining napaabot sa tanan-tanan mga utod nga sila niya ang ulihing ulan o kung ang pagpahinog kita pahinugon sa uling adlaw. Among the latterain, the final latterain, ang ulihing ulan. Amo ning atong napaabot. Hindi ikaw kung ako magkadlok nga may handilo, may kagutom. Wala kita mga utod dapat kahadlokan sa uling adlaw. Ibo-bo niya ang ulihing ulan niya para ikaw kung ako mahinog. Hindi ka na sila niya mapatay. Bisan ano pang globalist, why ka na pagkationg? Kaya napuno ka na sa balaan nga Espiritu. Ang pamangkot amo ini. Pila ka percent ang imo nga pagtuo sa balaan nga Espiritu? Pila ka percent ang imo relasyon sa balaan nga Espiritu sa imo kabuhi? 100%. Thank you! Kung hindi pa mga utod, malambot nato inang pamakutanon, imo na siya himuon karon nga Ginoo, may lugak pangangon na gipusoon, kinanglan ko ang balaan nga Espiritu. Kagkapag ara ng balaan nga Espiritu, kabalo ka na maghimo nga ginatipo nimo imo panimalay, kag-aga pa magkantong simbahan kay ma-worship sa Dios. The love of Christ received into the heart will banish the love of error. Kung sila mo pa, ang gugma ni Kristo mabaton sa sunod sa tagipusoon. Tagsiling niya kapag ara ng gugma ni Kristo ang balaang Espiritu sa imo tagipusoon, siling niya madula ang paghigugma sa sala. Banish of the love of error. Madula ang paghigugma sa sala. Gusto sa Ginoo kasi imo sa ako niya nakapix ang eyes naton kay Jesus Christ para kita i-change niya ang aton daguay, aton karakter nga nag-angayan kita sa lagi mga utol.
kapag ara ang balaan ng espiritu sa imo kay sakon kabalo ka dali ka pa intindihon pero nang budlay pa intindihon Ginoo budlay lang kuya pa intindihon nagapakilala kulang ang balaan ng espiritu sa imo tagipusoon amo lang nagkasimple kapag napatsagan mo na ikaw budlay pa intindihon kulang ang balaan ng espiritu pero ikaw kahapos imo pa intindihon nung autod huktan mo ina kay may ang balaan ng espiritu ara nagapuyo sa imo huktan mo ina hindi sa madula amen. Jesus will say, "They are mine. I have purchased them with my own blood." Kung sila mo ba, sila niya, ako mismo ang mga panas sang imo mga sala. Kag sila niya, ginbakan ko na ikaw sa sarili kong dugo. Panami, no? Tanan-tanan nga membro sa Iglesia Adventista kasi sa tanan nga nagbaton bago na tukmuan, mga utod, kita subog na kadawat sa tingog ni Jesus Christ nga siringya, Jesus will say, "I have purchased them." Ginpaabot niya sa imo nga ginbakal ko ikaw sa sarili kong dugo. Amo nang hindi maintrahan ni Satanas nga gugma sa Ginoo sa imo kay sapa. At tuntunan ang pito pito kapamaagi sa balaan ng Espiritu nga mag-transform sa aton kabuhi. Gusto sa Ginoo mga utod nga antes kita magpauli may ara kita pito langgit nga mahukta naton kag balon naton ini mga kauturan kag ining balon naton nga pito kapamaraan 7 way the Holy Spirit transform our lives. Kag kung imo ni sa makaptan day and night gipakit mo siya kung nahuna ang imo engagement sa balaan ng Espiritu kanami mahotod. Number one, siling yan himbit as mo like Christ. Siling yan ginahimo kita niya nga kaangay gid ni Kristo. Kapag ara ang balaan ng Espiritu sa imo, sila niya buligan niya ikaw, nga himuon niya ikaw, nga kaangay-angay gid sa dagway kag batasan ni Jesus Christ nga kay nakita sa balaan ng Espiritu, kag saksi ang mata ni Satan nga ginhimo ni Jesus Christ ang pagsacrifice dito sa cross nga ikaw makaangkon sa kapatawaran kung magpalapit sa Ginoo. Napuno siya sa dugo sa pag-sacrifice para sa imo bansa. Number two, He give us power to witness. Gusto niya mga utod nga ikaw membro sa iglesia dapat ikaw naging saksi ka na sa pag-witness sa kamaturan sa balaan ng Espiritu nga makita ang imo nga bunga sa imo kabuhi nga ikaw nagakadapat dapat tawgon nga anak sa Diyos. Number three, siling niya, the Holy Spirit guide us into all truth. Siling niya, kung sa ilong pa ang balaan ng Espiritu nagagiya sa aton sa bukos nga kabaturan, giyahan ikaw sa balaan ng Espiritu nga hindi ikaw madayaan ni Satan. Number four, siling niya, the Holy Spirit convict us of sin. Sila niya ang balaan ng Espiritu. Sila niya nagapakilala sa aton sang sala. Kapag nakahimo ka sang mali nga siling mo, okay lang ni. Pero mga utod, hindi okay sa balaan ng Espiritu. Nagaraging rin siya madalunggan kapapatsagan sa ating pusoon nga hindi inaamo sa lahat ina. Number five, siling niya, He reveals God's word to us. Sila niya, ginapahayag niya sa aton ang pulong sang Diyos nga dapat wala sang limbong. Dapat pure, putli, kangay ni David nga ginahuptan niya ang doctrine. Sugod niya siya ginpatawad nga walang paglapas. Number six, sila niya, He brings us closer to others' believers. Ginadulong kita niya magsuod sa ibang nga tumuloo. Sa uling adlaw sa times ang loud cry nga sila niya, pagitaon ko to si Brad, pagitaon ko to si sister, kay samtang may panahon ba nakita ko ang nami nga binhi sa iya kabuhi.
ako iningbot sila. He bring us closer to other believers. Number 7 last, the gift of understanding. Kapag wala ikaw sa gift of understanding, mga utod, ipangabay mo sa Ginoo karon nga dapat madawat mo ang the gift of understanding. Magsiling kita, the gift of understanding, ang regalo sa paghangop. Kabalo ikaw maghangop, hindi ka punlay pahangpon, kaya ikaw mga utod, kabalo maghangop, kabalo mag-accept. Sa silingaga, natapos na nato yung pagtuon. Silingaga, kabay nga ang Ginoo magpakamayo sa aton tanan sa silinga iglesia, kahit magkita ay kita sunod ng mga panahon. Amo ako ang panahon. Yes. Madaming niya salamat sa itong madaming ang mensahe, kamay pa ang atong mensahe, magapabilin sa atong tagsatag sa katalipusoon, pagpagunahon. Sa pagtako, please open your SDA hymnal on hymn number 279, Sweet By and By. Magpahandaan na dito ng tanong.